balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Friday. Yari kita sa ika-18 ng adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2022 mga kaaksyon namon sa kanginan. Kamusta? Katsibog nang iban sinig preparar pa ang iban sinig karon dugay-dugay manyaga na mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan dalon ta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, mga balita nasyonal gikan naman sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan kabayuntang aukslang kamo sa sining mga inurasa plus ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon namon sa kanginan plus ang ato sining mga kaaksyon man sa oriental side nga nagapamati na diri sa inyo sining palatuntunan plus ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clanin Antique kag tubtob sa malabutan sang aton sining pagwaragwag mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Standby na, dugay-dugay, panglambadahon, tanang mga balita, gikan sa aton sining mga aksyon na unit reporters sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Canto. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial sa liadahon ta balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa palayag ni Gob Lacson, sundo na lamang ang COVID-19 alert level classification sang gobyerno nasyonal. Sa Bacolod naman, sa Bacolod City Government Center nga balita, sa New Government Center, pag-inspeksyon sa mga ambulant vendors kag iban pa nga mga nagabaligya sang pagkaon sa palibot sang syudad. Ginmando ni Mayor Albi Binetes. Matapos nga nag-viral tong baligya nga fried chicken to sa may Banago area bla, ay sus na bakal sa estudyante, sus porya lang sa nagapanyaga. Pero daw daan na to kay may mga ulod-ulod na nga sakot ang fried chicken. Ay porte, grabe ka mga bintawso nga mga tao magbaligya, no? Kung magamusin kung way man lang maubos ang baligyan ninyo, kag hindi na pwede nga ibaligyan ninyo, dadaan na lang ninyo, no? Para nga sigurado wala sang tao nga malitan. Kamo na lang dada, kay kamo man ang gabaligya sina, no? Kay kung ibaligyan ninyo, plus pang kasubong sadto, at disgrasya gid, dapat manabat gito ang ginbaklan mga kaksyon, sang sining Chicken Joy. Ay, parte. Paborito para ni Action Elry. Ang Chicken Joy. Ayo. Muna gani importante lang sa manugbaligyada. Pag pasunaid man kamo kay mga estudyante ni mabakal man lang na basta insakto, no? Pero kung amo sina nga sitwasyon daw dinamak naman ang obra nyo, higopan yun lang kamo na lang kaon sina. Sa balita naman sa BCPO, mga kaksyon riding in tandem nga naglutang sa negosyante bla sa barangay Tangob, gun for hire, kag suspect man sa pagpatay sa isa ka drug personality sa tungtoy 2019. Sa balita naman sa Nukpoy, balita ni Aksyon Alvin Graba, karon dugay-dugay kapulisan sa Ilog, may person of interest na sa paglampos o sa naglampos kag nagpangawat sa isa ka manunudloho. Kag number 3 most wanted person sa syudad sang Bago arestado. Sa patrol nga balita, BFAR kag 603rd Maritime Police nagapadayon sa mga mananagat nga sa pagdumili sa pagpanguna or pagpanguha sang 5 ka klase sang mga kada close season. Ano ni sang mga klase ni kada close season nga hindi pwede? Ibaloon na karon sa patrola para sa mga mananagata, especially sa mga kaaksonta sa igad sang baybayon nga mulang ni ang pangabuyan. Sa balita naman sa outside sang Bacolod sa kay Aksyon na Roger Gotib, 17 anyos ng estudyante sa senior high, patay matapos ginaligar makabunggo sa sanga sang kahoy nga nagabalabag sa dalan nga ginamaniho sining nga motorsiklo. Kag sa balita naman kay Aksyon Nelson Patino arestado sang kapulisan sa ang isa ka akusado sa pagbayluar sang Presidential Decree 1602 sa Banwa sang Tubuso. Kag balita naman kay Aksyon Vidya Pasible, ginakabig top 6 most wanted person sang Isabela, gindakop sang kapulisan, suspect isa sa mga naglutang patay sa isa ka barangay kapitan sa Banwa sang Isabela sa tungtoy 2018. Sa balitan nasyonal, mga kaaksyon tax guidelines para sa vape law ginisyo sang BIR.
Proposed budget sa National Commission on Senior Citizens ginsumiter na. PNP undercounting sa mga napatay sa drug war sa idalom sang Administrasyon Marcos suno sa Human Rights Watch. Masobra 31 bilyones ka mga COVID vaccines na uyang. Department of Health handa magpa-audit or magpa-audit sa ginbakal nga COVID-19 vaccine. Kag 5 milyon ka pesos nga multaho sa ospital nga naglapas ang anti-deposit law. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, babatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page kay tirahon ta inang mga mensahe ninyo karon dugay-dugay diri sa atong sining pagpangalagad. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Daligid lang mga kaaksyon, sanbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tag daligid lang ha kay tirahon tanay ini mga kaaksyon kay Ray Flores Barriuga, Ana Sinoro, Jocelyn Song Comedia, may lang pagpamati no kay Renica Saklang, kay Diding Alojamento, Gemma Taguan, Artemio Hardinico, Liberty Binitin Obaldo, Alex Montesa, kay Cesar Española Bantolio Jr., Christian Roa, Jocelyn Song Comidyara naman, si Rodora Sioco, Emily Morden, Ana Sinoro, Joby Monares, Anola Piliado, Lorena Rojas, Edmar Kilitar, Karen Miraflor, Mary Ann Choa Borromeo, no? Kay Mary Ann Choa Borromeo, may lang pagpamati, no? Kay Maria Victoria Paredes Ngo, salamat gid, no? And likewise sa mga kaaksyonta nga iban pa nga nagpamati sa sining udto kay Lorena Rojas and Idmar Kilitar, Karen Miraflor, sa kay Probilino Marquino, kag Emily Torrecampo Malayas. May lang pagpamati. Ayos, thank you gid, Alex Montesa. No? And sa iban pa naton nga mga kaaksyon, daligid lang kay Mang Lantaw kita dire. No? Kay Jocelyn Song Comedia, damak-damak panghalit opisyal ya. Opisyo guro ni. Gani man. Christian Roa, may lang pagpamati kay sa din pa ni kay Richie Toribio, no? May lang pagpamati Richie Toribio, no? Ga monitor sa Barangay Takuling kag pamilya Toribio sa Barangay Talaptap, La Castillana. Thank you so much, Richie Toribio. Karen Miraflor, always ga pamati sa Barangay Tangob. Thank you so much, Karen Miraflor. Evelyn Pumusino, kay Evelyn Pumusino, Lorena Rojas, thank you gid, kay Mary Ann Choa Borromeo. Thank you gid, salamat. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon, sanbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero may di siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, binabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang ay Jimmy pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan for my phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa, blurred man ang cellphone niya. Ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minister sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo ilang tao nga mabulig sa inyo. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, las 12:09 ng aton oras. 12:09 na mga ka-aksyon. Standby aksyon Alvin Graba. 37 días na lang nabilin kag Christmas Day na, while 44 días pang nabilin before pa man mag New Year's Day mga ka-aksyon. No? Ayos, sige, live extension coffee mix na nakita. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra. Tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Katuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol ni may kang tanan sa BFAR kag 603rd Maritime Police nagapanugyan sa mga mananagata sa pagdumili sa pagpanguha sang 5 ka klase sa mga isda during close season. No? Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex masako karon ang mga miyembro sang Maritime Police diri sa Negros Occidental under sang 603rd Maritime Police sa ila sining seaborne patrol operation sa southern Negros kag iban pang lugar o kon kadagatan sang Negros para magpanugyan, magpandakop sa mga mananagat sa posible makabayular bala sa pagkuha sang 5 kasahi sang isda
within sa coastal water sa Negros. Bahin ini Action Rex sa ila sining close season nga napitsahan Nobyembre 15 to Pebrero 15. Sunod diri kay Police Lieutenant Reynaldo Bauden. Ang close season Action Rex ang ini sa 5 ka isda, bulaw, tabagat, tuloy, kagabalansyong bala aksyon na Rex. Ang rason diri Way da sugi-sugi. sugi wala na sugi no. Ano to ganing 5 ka isda to? Bulaw, Tabagak, ang balansyong, tuloy, balansyong. kagano? Oo, ang isa pa diri aksyon na Rex ang tamban para sa Tamban, tuloy. tuloy. Kasi ang rason diri action Rex. Bali magulang ni sa sang tuloy nga regular. Magulang ni siya ang tuloy nga regular kan tuloy nga regular. Nano lang ang isda nga pwede nga makuha da nila? Kamagan action na Rex. Anong isda? Pwede nakakuha any kind sa nga isda magluwas lang sa 5. Okay. Ti way na guro isda yang makuha da? May pantat na daw? Ang pantat, di ba? Sa mga suba. Sa mga suba na ya. Mga pantat na. Mga damo man mamakuha pa action na Rex. Ang tilapia, may dagat man tilapia. May araw man na tilapia sa dagat. May araw man ganit bangros, no? May bangros. May araw man. Basta bawal lang ang 5. Bulaw, tabagak, tambantuloy, tuloy. Halin November 15? November 15 to February 15 of 2023. Tinakasugod na gali. Ginsugura na nila. That's why masako subong Action Rex ang paghatag sa mga ang ila operation bala ining 603rd. Kaya ang rason diri Action Rex tagaan ligwa ang ining mga klase sang isda sa ila sining pagpangitlog. Pagbakasyon? Oo, bakasyon sila na ya pa bataa sila na damo. Ang pagpangitlog wala Action Rex. Short of it pagmuada o kung pagpadamo. Amuni ang isa sa mga rason kay ang ibang breeding season kagat tiempo naman para makapadamo. Lawig-lawig ba? Lawig-lawig man. Mga 3 or 2 ka bulan kag tunga? Mga 2 ka bulan kag tunga. February, masubra may lapot man 3. Ti meaning daway gid na sang hindi mo na makita ang mga isda na sa merkado kung magamo na nga season? Hindi gid posible makita kay posible or ba Ilang taon tabi sa aton market reports be? Market report be kay bulaw kita ta man ni perme. Gani. Si tabagat perme ta man makita kasi tuloy si balansyong araw. Gani. Man taon ta sining season kung porting kampanya sang BFAR kag sang 603rd Maritime Police kaya tisang importante diri Action Rex kay ang tuyo diri nga matagaan ligwa nga magmuad bala o Timayo man na. Para kahit paano naman para ini sa mga fisher fox action na Rex. Rason nga suno sa iya sa Northern Negros particular sa Manapla sa may Victoria sa going man sa area sa Sagay pakadto sa area sa San Carlos ang mga nalakip ini sa 22 ka mga coastal area sa north nga well informed suno sa iya kasunod sa pangabay sang BFAR kasubong man sa Maritime Police only yung medyo tig-abagol ibang nga mga nanlagat sa Southern Negros sunod sa iya kay dito sila nagatutok sa karon especially Kabankalan, Ilog, Himamaylan kag Hinigaran Action na Rex. That is why ang iya sini nga pangabay kung pangabay abi ni Bauden sa mga fisher folks sa Southern Negros kung mahimo likawan ini nga pagkuha kay sila man gyapon makabenepisyo sini Action Rex maabot man nga panahon. Ti anong limitasyon sa baybay tada pila ka kilometers na? Huwag man sila hambal Action Rex kung pila ka kilometro ang limitasyon. Only, kati may mga bulaw, makuha man ang mga within 7 kilometers mong. Gali? Oo. Kagi ka man mananagat, kabisado mo na mo. Tilaw man ta once, no? Natilawan man nato nung pwede makuha kung medyo layo-layo, maglapit, diin makuha ang tambantuloy, o kung mga, kisa gani gadagsa lang nasa baybay, wala Action Rex. Oo, makitaan mo na, especially ni mga tabagak ni, ginambal nila yung bugana. Pero
pero at least diri gali action Rex sunod siya especially kung ara sa mga panghigaron dara nagamuad ang ining klase sa mga isda. Ari action Rex ang pahayag ni Lieutenant Reynaldo Bauden. Sa maritime i-observe namon ang flu season kung sino man ang mga bayudar sini pagkatakbo namon. Actually ongoing ang operation namon subong sa south area sir, Hinigaran, Binalbagan, Himamaylan, Kabangkalan Ilog para sinang flu season sa Western Visayas. Sir, magambal kita close season. Particular lang ni siya, sir, sa Tabagak kag Tuloy, nano? Actually may na-mention ko sila sir, Tabagak, Balantyong, Bulaw, daw 5 ka-species ng isda ang ginadumili sa sir sa pagkuha sa dagat. For information sa ang damo, subungan nag-bayula according sa information ng Central Information sa south area sir, especially sa may Himamaylan kay gina-operate pa nila gihapon ang mga tabagak. That's why nga sa gabi subong adlaw nagapa-operate ako sir. That's why ongoing operation naman subong sa south area sir. Sir, anong pinaka-main reason nga ginabawal sa karon ang pagpanguha sining Balantyong, Tabagak kag iban pa, sir? According sa sir, start November 15 to Pebrero, amo na siyang stage nga gapangitlog ang inaanga mga isda sir. At kinahanglan i-preserve sila para sa next nilang madamo ang makuha pa sir nga mga ginamention nga isda. Kung halimbawa nakabayular sila, is there any confiscation sa nga ila sining mga pukot kag iban pa, sir? Yes sir, especially siguro kung unauthorized, actually kung halimbawa makuha sila nila sir ang ilang isda, kung maritime i-refer na sa DFAR, kung possible makaso na ito sila sa pagkuha nila sa mga isda. Paano mo na lamang, sir, sa mga mangingisda sa karon? Pinaano ko na sa mga tanang fisher folks sa Dilugan Negros, mga mag-observe kita sa lenten season, sa cruise season sa Visayas, sa mga ginamisyon nga mga isda, para to-avoid na matagaan ka mo sang penalty, mga maging mabudlay sa inyo site. Kaya kung ka mo madakpan, kung ano nga penalty, isang siyang ginamon sa inyo. Action Rex ang kabahan gid lamang sang pahayag diri ni Lieutenant Reynaldo Bauden. Tukayo mo pagali ni? Oo, tukayo ko pa ni. Ilang taon tani ang mga fisher folks anong say nila dre? Yes sir, ilang taon tani Action Rex, no? O pa sabtuntang mga fisher folks Yes, especially diri sa aton damo man kita mga fisher folks diri sa Oh, mga mangingisda na ton bla? At least pasabton taman na sila. Importante man ni Action Rex tisa para makuha taman ang ila sining. Dugay na nila implementar nila kada season gini. November 15 Martes. Pero dugay na nila na implement ba si subong lang nga tuig ni? I-check na ni kay survey kay kung dugay na ni nga gina-implement. Kung dugay na nila, usual na nga gina-implementar kada November 15. Posible man Action Rex inform kay ang Northern Negros, Manapla, area sang San Carlos, Tagay. Actually, mga 22 ka mga coastal area sa norte, well-informed naman gali Action Rex. Well-informed lang Well-informed. Pero ang implementasyon, wala. Implementasyon. Ang tawan nyo sa merkado, kung wala tamban tuloy, wala sang Tabagak, wala sang Bulaw, kagiban pa, inaya sa ludar ko, sa insya sang gobyerno, especially BIFAR kag 603 niyo. I-check pa ni Action Rex sa buwas man, timing ni. Kailan taon ta kung may si Bulaw, kay kalabanan ta makitaan man si Bulaw mong. Paborito daan na sa ato sining mga kauturan, galabasero, wala. Sabi ko, paborito mo. Nakit natin duha, no? Ayos! Report sang patrol, ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D. Sa patrol, inisiaksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon!
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba balita sa Patrol Sanbayanay Aksyon Art Tayhupon Live Extension Super Fiber anay For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Katuan tanay si Aksyon Art Tayhupon may press conference nga ginpatigayo ng alkalde sang syudad Mayor Albi Benitez pag-inspeksyon sa mga ambulant vendors kagiban pa nga mga nagabaligya sang pagkaon sa palibot sang syudad ginmando ni Mayor Albi Benitez. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Aksyon Rex, actually isa lang inasang mga ginatalakay ni Mayor Albi Benitez sa bago lang natapos nga press conference sa Mascara Hall. No? Kay madumduman mo nga do isa ini sa mga nag-viral, naglikad. Matapos nga kabalo ko naman sa advent sa social media, kadasig bala maglapta. Now, pero ang isa din ang palayag ni Mayor Albi Benitez nga may ara na sang ngatikan ginahimo ang city. In fact, ginabanduan nila no, sa council, si Councilor Sheila Flor, kay ginatinguan na nimo nga ang tanan nga mga vendors, ambulant ka man o kundi ka man nagabaligya, to make sure and to ensure nga at least ang imo sining ginasupply nga pagkaon kapin pagid publiko mabakal. Dapat isyuhan na nila sang ID siguro na ang mga vendors na o? Amo na, sila ni Mayor Albi dapat ma-register, mabalaan, kundiin, kag at least ma-inspection. Para mapasiguro man ang ila na ang ginabaligyan na. Oo, okay. Basi kung mga lamawan pa na blang iban daw, para pwera lang sa mayo magbaligyan. No? Pagkaon na yan sang kabataan mo. Actually, kundi ang nagpostong nga maestro nga nag-share, lain po siya ng eskulan, hindi to sa eskulan na nabaligya. Actually mo, nabakal to yung galis ako sa merkado to, nga nadala lang dito sa ila, abi kay na-post sa maestro. Pero dito yung sa eskwelahan, mismo ang barangay kapitan dito subong, naghimo na sang initiative to check all the ambulant vendors na sagwa sang ila sining nga bulutok sa eskwelahan, nga i-check yun kung bala ang compliance nila kag ang katinlo sa ginaprepara nila nga pagkaon makita gid Aksyon Rex no nga at least safe para sa mga estudyante sa sininga bulutuan. So isa sa technically ginambal ni Mayor Albi diri sa kay Councilor Sheila Flor gati dapat i-check kini sila no mabalaan kundi ingid i-determine kung sino din nga mga vendors ang din baligya sa din mga areas panglista ni sila para nga at least para sa security man kag safety sa mga bakulod nun. Now, magluwas sila, may pila pagid ka mag-concern diri, no, kay may update sa Mayor Albi actually party sa kwan mo,
sa performance malakag collection sang basura sang IPM CDC. Dakon na madumduman nagkaangkon sa problema right after sa itong paing nga bagyo malagarag igo nga sa diin tinagguba ang dalan dong nga nag-angot dito sa dam site sa Barangay Teresa. Sa diin ginatagan sila sang mando nga dapat after nga nakaiuna dito within District Action Rex kinanglan nga matapos na ang backlog sang collection. Parang tiang pilagma lugar diri sa Bacolod nga damo sa mga basura sa gihapon nga nag-display ang pakolekta na. Amo so para kag manamo para next ang mga issues diri nga ipabati ko lang karon ang kompleto nga tingog diri sang alkalde kay pati na gani mo ang sa kanamo gali di sang kundi may mga reklamo nga mga volunteer di nga mga employees nga naga-claim nga siling nila nga why kuno sildo na delay. Volunteer? Gali kay volunteer ni sila ti Balde Mayor siya kinanglan ang appointment kin among sigurado. O, ti nga kay sino naging pang volunteer aw? Ating iban din nag-presyom guro nga nakagawbra sila di. Ngano nga presyom ka lang imo ya. Gapati lang kas galingon mo ya way kay appointment ka ginoyatan maklaim kaya sang suldo. Na amo na gani pabati ko ni karon para sa clarification para ano na sa administrasyon na ni Albi Benitez na? Subong na kundi kasi una sunday sa no monthly basis ang appointment nga ginahatag sa mga volunteer o con job order casuals day. Subong ang ginimo ni Mayor, mali 3 months na ning matabo. 3 months na? 3 months. So, o kung marinyo o kung hindi, within 3 months. Yun, at least hindi ka mag-presume na indeed nagatrabaho ka pa sa city. Mo na. Kaya daw may nagsaka gani ding trabaho man sa Burgos? Basta why kayo appointment yan, hindi kayo manungkot sa city, kaya mo volunteer ka mo. Why ka pala sa official appointment? Amo ng clarification ni Mayor Albi Benitez. Ang gamugusan karon na kay magulang kinaktual na tapos ang iya press conference, may pamatit na lang ang mga voice clips niya kandang pila ka mga issues na talakay diri sa ginpatigan. Magulang na tapos ng press conference diri sa Bacolod City Government Center. At may tagikan sa BCGC, builog na dulong sa inyo sa kalman sa Life Extension Super Fiber, magatag pa siguro nga magnin. Kita ko na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat gid Aksyon Artay Hupon siling ni Sir Bobby Munoz siling yang salted peanuts sa sidewalk wala cover yabok kag aso tambutso diri sa Talisay sa sulod kristal container daw aquarium ti safe ti dapat i-check na nila no kay kabudlay sang ayo gid siling ni Alex Montesa mayo na sir nga inisyatibo ni Mayor para ma-secure kag safety ang manugbakal kag ila kag sang ilang panos nga ginabaligya sa mga vendors og yon gid kuda siling ni Alex Montesa no damo gid reaksyon nga klase sang hilikoton man ning animal nga nagbaligyan kung ako ni siya pinausap na lang ni siya mo para sigurado lang nga makita kung ano man ang damil sang may gakamang-kamang ay perti no. Sige, daligilang aksyon na Marlon Hinovia kantuan tanang balita mo sa patrol ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson nga sundo na lamang ang COVID-19 alert level classification sang gobyerno nasyonal. But before sina, Ariana iho ginarekomenda Barangay 684
Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw na daso. Brown na daso singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon niya sa umiyan. Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iluhan tanang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo, inimay kang tanan sa palayag ni Goblakson. Sundo na lamang ang COVID-19 Alert Level Classification sa gobyerno nasyonal. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Akson Rex ginahatog yan na lamang ni Governor Bong Lacson sa bahin sang gobyerno nasyonal ang pagwa sang desisyon kung bala ano ang pwede sa mapatuman classification dari sa Negros Occidental kung risk sa COVID-19 ang pag-hambalan. Amo nang ginpalayag ni Provincial Administrator Attorney Rizando Diaz II matapos kapi kadamo sa mga taga Negros Occidental ang nagapamangkot kung bala ang alert level sa Negros Occidental magapabilin sa gihapon sa alert level 2 kay kung basihan naton ang petsa ari kita sa October 18 na November 18 na di sama-sami nagapag-action Rex na sang executive order ang gobernador before 15 or before pagkatapos ang bulan kung alert level ang paghahambalan. Di sumo action Rex ang matabo nga hindi na why na sang executive order nga iga-issue diri si Governor Bong Lacson kundi iga-tugyan na lamang sa bahin sang national government paagi man sa recommendation sa Department of Health kung anong
classification level, no, sa Negros Occidental. Mandamo sa namangkot nga nga Negrosanon, kay bagod basihan naton ang kasurvey active cases ang COVID-19 sa Negros Occidental. Mga isaman kasi manda niyo nga nagsigisigi naman balik sa Action Rex nagligad to naggadubo na lang sa kontari sobra na lang sa kagatos. Subong as of kahapon ang datos nagapakita nga sumaka na naman sa naglabot naman sa 262 ang active cases. O galing ang hindi lang niya diri makatugas ang Kamalaga tangod wayas ang nagakapatay Action Rex pila kadlaw man nga zero ang death mo sa datos. Galing kami aragyapon niya sang nagakatapikan sang sining kagaw ni. Ang Negros Occidental kung balikan ta alert level to sa gihapon pero why hindi kakahulugan na bugos nga Negros Occidental kay may mga local government units siya nga nagpanaog mo sa ila sa alert level. Ang iban ang kalabanan sa ila alert level 1 Action Rex kay mantiging tagaan man sang poder tagsa ka mga LGUs nga maka-decide kung ano ang alert level nga luyag nila ipedalom sa ila sa nga lugar. Naistoryahan na rin nila ni Atty. Diaz kag ni Gov. Lacson ini nga bagay. Ari sa Atty. Diaz ang usri. Do wala naman kay do ang classification sara naman galing sa national and ang aton protocols do di na gid man tama gid ka hugot May ara siya mga pronouncements but nag-discuss kami do nag-reconsider siya nga do to be silent about it na lang and follow the national pronouncements. Well, again, ang aton yung panawagan niya, personal yapon mga vigilance. No? Kaya kung careful ka, di mamask ka gidi, especially on indoors. Pero kung outdoors, do okay naman, do wala na gid man threat, magawa. It's up for the individual to look after his own health. No? Importante nga panugyan sa nga provincial government ang Valdez ara sa individual ang paghalong kung way ka gahalong kag kung tapikan ka sa nga COVID-19 way ka sa nga basulon kung ang imo sining nga kaugalingon. Pakaulan ta lang sa gabi kay man subong nagapadayon pa ang Zoom meeting may angot din sa ASF, no? May angot sa kampanya sa Negros Occidental kontra African swine fever. Damo sa mga nagatampong sa sining Zoom meeting nga nagapadayon pa sa sinigid nga mga tirion. Ang ka-aksyon gikan sa Kapitolyo, aksyon Marlon Hiduvoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Alvin Graba standby sa Nukpo. No baklas dashboard na kita. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
kamusta man? Ako na would like, may ara kita na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. San sa Ilogo may person of interest na sa naglampos kag nagpangawat sa isa ka manunudlo mga kaaksyon. Kag iban pa nga mga balita gikan sa Nukpo. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex na alarma ang mga kapulisan sa banwasang Ilog matapos nga sakit kaging kawatan. Ining isa ka manunudlo nga natabo dira sa area sang barangay Manalad sa banwasang Ilog. Din ang biktima diri amo si Bernadette Misahon, 29 anyos. Isa ini ka manunudlo sa Tabo National High School. Kag residente sa Purok Bougainvillea, barangay Manalad sa banwasang Ilog. Sa karon action Rex sunod diri kay Police Captain Tersley Castillo, may persons of interest na ang mga kapulisan sa banwasang Ilog. Actually duha ka mga kawatan action Rex as initial mga pamatanon pa ni amo ni ang nagsulod sa puluyan sa maestra kag amo ni ang naglampos man sa ulo ya kag gingkawat pa ining mga alahas ni Misahon. Natabo ang insidente sunod diri kay Captain Tersley Castillo, although late reported na ang ining insidente tinalikdan nga Martes, November 15 between 5:30 to 6 p.m. Diin ang biktima action Rex halin siya sa eskwelahan sang nagpauli sa ila sining puloy Andres Manalad. Ang natabo diri action Rex na dinadiskubrihan niya sagwa pa lang sang ila sining puluyan galapta na ang mga gamit sa sagwa sang ila sining puluyan, pero sa pagpati niya base bala nga ginlapta lang sang Ido Action Rex kay may mga Ido man siya sagwa nagabantay. Ang natabo diri Action Rex sa after niya nga ginkayo ini nga mga gamit nga naglalapta sa sagwa sang ila sining puluyan o kasama within sa area sa vicinity sang ila sining compound. Sang nagsulod di siya sa kwarto action Rex kay tuyo sini mag-ilis kung tani sang iya sining bayo kay plano sini kwaon niyang iya sining bata nga ginbili niya sa iya sining ginikanan urunhan lang jutay sang ila sining puluyan. Ang natabo diri action Rex gin lampusan ang iya sining tangkugo base niya sa pahayag ni Captain Castillo pag nadulaan siya sang animo. In short daw nalipungan wala action Rex, pero sang nakabugtaw ni kay nag-abot ang iya sining ginikanan kay natingalang ginikanan. Ano oras ni? Between 5:30 to 6 action Rex natabong insidente. Sa hapon? Oo, 5:30 sang hapon. Bata pa man ang nawong ni sang palibot. Way palibot da? Way man kay sanag pa na. Oo, maligwin ni action Rex ang lugar kay ang palibot sa may Purok Bougainvillea sunod sa ini kay Castillo nga palibot puro katubuhan. That is why tapos amo ni ang pinaka-last pagid nga balay sa maestra nga balay sa maestra amo ni pinaka-last sa lugar sa may Purok Bougainvillea. Nang tabo diri sunod diri kay Castillo Action Rex ang nabugtaw ni siya diri kay ginkadtuan nilang ni siya personal sang iya sininga Iloy para idulong ini nga iya sininga bata asus kay siya pa nagbugtaw ano natabo kay diri na Action Rex ang ginusisa nakuha ang tatlo sini ka mga jewelry in short mga necklace wala Action Rex nabulubanta mga 10,000 pesos man ang worth sang sining mga necklace. Action Rex Kulintas? Kulintas, oo. Ari ang pahayag ni Police Captain Tersley Castillo. Regarding sa progress nito, sir, may lead na ang kapulisan natin sa regarding naman ni sa pagpangusisa sa katong investigator sa area kay hulong doon ni lugar, sir mo. May witness din, sir, nangyari dito.
We hope, sir, na may progress itong kanya para makapile na tayo ng criminal complaint sa prosecutor. May ara naman kamo sir nga persons of interest. Most probably pila sir ang suspects. Yes, sir. Yes, sir. Kasi sa interview natin sa complainant, sir, duha ka boses iya nabatian. Daw may whispering voices sa likod niya. Yung marinig niya, sir, na hampak na yung ulo sa tiga nga bagay, butong nalipungan siya, sir. Natutukan ni subong ginapalo up na mo ni sir sa akong mga pulis di sa Ilog, PNP, na masolve niya kaso. Kay very alarming, sir, na may ganong insidente. Pumapasok ng bahay, nagnanakaw, tapos naman yun, sir, na nananakit pa ng mga biktima. We will see to it, sir, na masolve ito. Ano gan man nimo sir sa ato sining mga kauturan para makaaligmat man ka nga sir nga tabo sir sa maestra. Tumugyan ko, sir, sa mga pumuluyo, sir, nga kung maghalin sila malay, i-make sure, sir, na secure ang inapamalay, nakalak, na hindi namin maliwag pa, sir. So next ang pahayag diri ni Captain Castillo, actually may pangalan siya pero nagpapamaliban, no, para hindi man maguba ang ilasin nga investigation kay identified naman, no, ang ining duha ka ginaligar kawatan. Dito sa Ciudad sa Bago na aresto man kahapon ining top 3 city level nga most wanted person sa Purok Kalubihan, Barangay Mailom sa Ciudad sa Bago. Dineng suspect diri ang ginakilala man kay Jobert Jesmo, 22 anyos, kaga residente sang amuman nga lugar. Sunod diri action na Rex kay Police Lieutenant Colonel Joe Malong, ang hepe sang Bago Component City Police Station ining si Jesmo ang ginaresto sang mga kapulisan by virtue ini sang warrant of arrest ang kaso statutory rape. Wala man sang piyansa para ni sa iya basi man sa mando ni Judge Mary Jennifer Protasio, ang presiding judge sang Artis Branch 62 sa Ciudad sang Bago. Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Nokpo. No? Sige, dalig ilang aksyon na Eric Magbanwa, standby ay mabalikan talang kamo dugay-dugay plus ang mga out-of-town reporters naton mga kaaksyon. No? May tisianay kulang balang imo sining alawas ang vitamin C kinanglan talang mag-may tisi kita. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride
seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kun madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo maduan mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1.
search and destroy, o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya,
kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsige complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha Ma'am Muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4,
Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S. Ito kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 8 na nga tunuras, 108 na mga kaaksyon. Sige, kantuan tanay balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Riding in tandem nga naglutang bala sa negosyante sa Barangay Tangubto, nag-gun for hire kag suspect man sa pagpatay sa isa ka drug personality sa tuig 2019. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric! Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas, ha? Way pa. Hindi ka magbaton sang Merry Christmas, ha? Way pa. Ano na? Way, Do ikaw pag-asiding to ba? Wala pa. Wala pa, pero ano na ya? Laban naplastar na. Naka-booking na yan. Ba naka-booking? Ayo di purma. Naunahan mo gid permi ba? Galing kay sa tamang panahon. Oh, sa tamang panahon yan. Yes, hindi lang sa ngayon. Ba, sa ngayon? Ayo di purma. Kasi hindi dapat ngayon. Kasi Nobyembre pa lang. Laban pagka-Disyembre na, kung matag na Nobyembre, pagka-Disyembre na, ngangagid na, bro. So dapat Disyembre gid. Disyembre gid Para everybody ibutang sa happy. tamang panahon. Ilagay Yes. natin sa tamang panahin. Yes. Panahin. Ayo di purma. Pero ang dapat ang panahin ang kay Joe Fred kay Capchat. Okay. Dapat sa ngayong panahin. Daway sila ka text na. Baigi sila ka text na. Way lang pabatsyag ba? Banagin pabatsyag si Kagawad, Joe Fred ba? Sige lang Sige lang wada, mo pa lang na. So nawo na ba na? Sa dason Amo na dang tirada. Sako, paslaguro Sako, paslaguro sa panakod sa Christmas decor, no? Sa ila sini nga barangay Robles. Gani man. Sa Lakasini. Kapanakod na sila Christmas lights nila mata-mata kiti dason nga mga sinimana masangkot pa sa Disyembre. Oo. 20 ara na, no? 18 ta subong, dali na lang. Dali na lang aksyon Rex. Kita mo ibang mga banwa kasunod subong naga amat-amat na panako sila sila nga mga Christmas light. Kasi may mga aktibidades sila like Christmas Light Festival. La Carlota ka rin daw ining Disyembre may Christmas Light Festival na sila Ang ila sila nga switch on ceremony sa
Palyadolid ti ginaamat-amat at butang ang mga Christmas lights sa mga puno sa kahoy. Sa Calatrava, ganito sining ni Actionation kagabi, amat-amat naman to mga LGU. Butang sa mga Christmas lights sila sining nga munisipyo. Amat-amat na sila. Amat-amat na Axorex para nga bisan paano, pulo pigado ko po kita ka Christmas light o sining ka nga ba o Christmas na. Oo eh. Kabay pa nga may matupa nga Pasko. Aba, Ayo di purma. Pasko ang maayo, no? May ara gid na Ara ginagalikati ang mga siling ko. Ito ang ginasa ni siyempre. Oo. Para nga everybody Happy. happy. Correct. Ano ning riding in tandem ni? Ate niya din ni happy, no? Gani, man. Kay subong Axorex gini mo karon sa opisina ni Police Major Jory Puerto, Episang Station number 8. Julia Tanano? Ate, atong kaso ya ang kaso to ya sa shooting to ya sa may Sa army to? Sa army to ya sa assault na to ya. Oo. Matamat na to Oo, na-file to yung kaso nga homicide mo. Pero ining kaso nga man bago ni ining ulihi nga paglutang sa sining negosyante nga nagasakay to sa sining motorsiklo nga nagtira to riding in tandem ang kaso ni Jerry Gasindo. May kontinisyon ko na ginahimo si Police Major Jory Puerto, Hepe sa station number 8 sa Calatrava kag sa Tobuso PNP kay gusto gin makuha ni Puerto ang exact location mula kung sa diin nagapanago ang ining persona nga ginatumod ni Puerto nga person of interest nga may kailabtanan sa paglutang pagpatay kay Jerry Jacinto sa Nobyembre 2 ang hapon dara sa Medala sa Araneta sa may barangay Tangop Highway Action Rex. Isiling ni Major Puerto based sa mga nakita nilang CCTV naga-synchronize o kung pulo pariho ang description sang person of interest nga iya ginatungod. Ang ini person of interest actually Action Rex nakaagi man ni dakop sadto sa kay Major Puerto sa siya pang hepe sa may Banwa sang Tubuso. Ang kaso siniti illegal drugs nag-apply sa ginatawag nga pre-bargaining agreement, nag-apply sa ginatawag nga drug rehabilitation program sa to sang hepe pa si Puerto sa Tubuso. Nakibot na siya nga nakapamulya ining tao sa may syudad sa Bacolod kag sa ulihi nakapaibalo sa kay Puerto nga ining person of interest ginutumod niya ang nakaagi manggali patay sa isa ka ginakabig ka drug personality diri sa may syudad sa Bacolod way back sa 2019 Action Rex. Sila ni Puerto confidential nga ining person of interest may kailabtanan sinibangod nga para sa iya may kapasidad ba nga tao nga magpatay sang parehas sa mga tao kag sa nagapati mo si Puerto nga sa likod sini may ara man Action Rex nga financier nga mo ang naga-finance sa sining person of interest nga ginatumod niya nga posible may kailabtanan sa pagpatay kay Jerry Jacinto. Ari si Major Puerto sa pinakauli nga development sa kaso sa paglutang kay Jacinto sa nagbigan ko Nobyembre 2 sa hapon sa area sa barangay Tangop. Ang person of interest sila na pukuan sa mga investigador kay ang profile amo-amo sa ilalawas sa pagkatol sa CCTV na magbuwa sa North Negros kung des Bacolod. May mga previous na sila nga incidente nga sila ang nagtiro. Sila ang suspect. Bali, ang isa ni ka suspect ko yung ginatanaw mo ninadakpan na ako niya sa Tubuso. Tapos naging bargain. Tapos sa nga naging CDRP ng Minitibis Rehab. Gagawin sa mga adlaw pagkabuwas involved sa tirohay sa Bacolod. Kita ko itsuray ka sa CCTV. Kung itanggit, so siya nga mo subong personal interest. Drug personality ni kung nagan for hire man siya. Kaya man siya proceed. So, ano naman sa mga tao dito sa may sulod sa Mangga Tumaro. Basi palang may nakita sa sangge o nagkuhan sila. Pero ang ganman niya sa likod sa rider, nakita ang mata kagilom. Ang kitanggit sa tao ginambal ko sa inyo. Ang motibo gyapon sa droga gyapon di. Droga o. Kay nagamit niya sa droga. Ang preserve direct sa subong drug personality na nakpanan ako nito po sa pakunasay. Tapos nagamit niya sa drug personality na napatay sa Bacolod. Actually, si Police Major Jory Puerto ang hepe sa Police Station number 8 sa kaso nga pagpatay man kay Jerry Jacinto nga pumuluyo sang barangay 40 sining syudad sang Bacolod. Ang inyo kakson sa Bacolod City Police Office ako naman sa Action Eric pagpanood ka report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! 5
salamat gid aksyon na Eric Magbanwa kadtuan tanang balita ni aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. 17 anyos ng estudyante sa senior high patay matapos ginaligar makabunggo sa sanga sang kahoy nga nagabalabag sa dalan bla. Matapos nga nagasakay ni sa motorsiklo ang biktima. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex na gasinergid man sa alas 2 kadlaw ang isa ka estudyante senior high school 17 anyos gidar sa din nakangkon sang aksidente o kung pagka-aksidente self-inflicted diri sa may sang dalanon sa may segundo disk barangay Luna. Ini actually ang ini nga estudyante o kung na biktima ginbawian sa kabuhi ginarik ng gidlamang gabi diri sa may sang Cadiz City Emergency Clinic. Pero sa report na tabo inigali ang pagkakasente kadtong kinariktan nga Domingo sa riin ini siya ang nagasaka ng Corregabaniyo sa iya siling motorsiklo kagindulong ay siya amiga sa may Purok Naga, Barangay Burgos, Ciudad San Cadiz. Ini siya residente sang Sindalao, Barangay Luna. Ang biktima gikilala ini sa kay Marvin Aguilar sa siling na 17 anyos kag residente sa Sindalao, Barangay Luna. Pero sa iya utod nga si Mary Ann sa atong siling interview. Nagdulong sa Miguel sa Naga. Nang nagdulong nga may kanila, kapuli na saya. Oo. Nang wala man sa tengka ng angkaway, kung arap sa may dahil nagabalabag. Sa di damping lugar, sa Sindalao? Hindi, sa may sa may Sigundugis. Si Gundudis. May kahot labag, ang bubuhan niya. Oo. Okay. Oo. Tipo sa tapos, mga tumba sa siminto. Oo. Responderan gila nini sa ang katapos sa RRM Master Rex pero pinagpinalak sa Cadiz City Emergency Clinic kaysa upa sa kay Mary Ann. Duha ka business nga nag-attempt sila o kung ang mga doktor kasi matawagan dito sa pila ka mga hospital nga pang-goberno labi na sa Bacolod Regional Hospital apang ini ang nagapayag nga puno gid kay wala sa nga bakante sang nagigad nga Martes ang Bacolod Regional Hospital tawag nga may bakante na pero sang ginhimos ni siya nga ko tani dalona dito nagsuro sa utod sini sa atol sini interview nga nagtawag naman liwat nga wala pa sa bakante dali nga sang tinaligdan nga Merkules ng gabi natabo ang abo nga pag pronunciar sa doktor nga hindi siya ang gibawian sa kabuhi fronte nga ginadapatan diri sa pagpong sa may Cadiz City Emergency Clinic tungod nga kinanglangan sa taning nga Transverse Hospital agod mabutangan sang tubo suro sa report ang iya sini nga ginaagyan sa ginawa dili expect action next Mayo pero temo ni ang natabo sa sining 17 anyos sugat sa sining pagka-aksidente. Karimain na lamang ang DRRM nga dapat kung may mga ara kita makita mga bato kag sa mga kahoy sa dalan nga kung pwede mo lang tani nga madulugan kag mapahigad tayo nagatuga ini sa incident na binigid kay natabo ining pagpa-aksidente mga alas 7 pasarod taklas ang gabi kang tinalikdan nga Domingo nga sariin nakangkod gid sa kamatayon pinakadlaw nga sa bulungan ang biktima. Report gikan diri sa syudad sang Cadiz sa atong mga caption nga mahilig magkafe at kita reminded nga ang life extension pa kita, Life Extension Coffee Mix may kape ka na, may vitamin D3 ka pa. Para sa Aksyon BBB, it is Aksyon Roger Gutib nag-report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio!
Thank you! Salamat sa ginaksyon na Roger Gotti, balita gikan sa syudad sang Cadiz. No? Ginarekomenda na sa inyo Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon. No? Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako nang sa balay. Pero Tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Matapos ang balita ni Aksyon na Roger Gotib sa iluantang balita ni Aksyon na Vidya Pasible sa Banwa sang Isabela, ginakabig nga top 6 most wanted person sang Banwa sang Isabela na dakpan sang kapulisan. Suspek isa man sa mga naglutango patay sa isa ka barangay kagawad sa mga Banwa sa tuig 2018. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Vidya Pasible. Aksyon Vidya. Action Rex, tigayon na gindakop sa mga otoridad ang isa ka persona nga ginagkabig bilang wanted sa kaso nga murder tak na alas 2:30 kahapon, Nobyembre 17, sa may bahin sang sitio Maalot-Alot, sakop ini sang barangay San Agustin, Banwa sang Isabela. Ginkilala ining suspect sa kay Winnie Carillo, 53 anyos, kasado kag residente sang barangay San Agustin sa amuman nga Banwa. Suno sa kay Police Captain Joseph Partedas, ining si Carillo ang isa sa mga sospetsado nga responsable sa pagtiro patay sa kay anay barangay kapitan Agapito Yurauba sang barangay San Agustin sa bulan sang Agosto 2018. Ang warrant of arrest sang sospetsado ang naangot sa criminal case number 7035 kag ini ang ginpapanaog kag ginpirmahan sa Nobyembre 10 nga tuig ni Honorable Milayap Camiso, ang presiding judge sang RTC branch 74 sa may syudad sang La Carlota. Wala naman sang piyansa nga ginrekomendar ang korte para sa temporaryo nga kahiwayan sining sospetsado. Sa karon nagkahunong ini siya sa may bahin sa Isabela PNP Custodial Facility. Balita nagikan sa Banwa sang Isabela. Ini ang inyong kaaksyon sa 5th Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Vidya Pasible sa iluhan tanang balita ni Aksyon na Nelson Patinio sa area sang Tuboso. Arestado sang kapulisanong isa ka akusado sa pagbayular sang Presidential Decree 1602 kung illegal nga pagpanahor. No? Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye sa ring balita, Aksyon Nelson. Action Rex, arestado sang kapulisan sa Banwa sang Tuboso ang isa ka persona base naman sa isa ka warrant of arrest nga ginapagawa sang korte.
Ang sospitsado Action Rex ang ginakilala sa kay Palito Viajador, 45 anyos, kag nag-estar sa Purok Pagasa, Barangay Bugang, Banwasang Tubuso. Ang sospitsado Action Rex ang voluntaryo nga nagapadulong ini sa talatapan sang kapulisan kung sa diin ginserbi sa iya ang warrant of arrest sa madugay nga negosasyon sa iya sang kapulisan. Nga ginpirmahan naman ni Judge Charmin Mascorado, ang presiding judge sa Municipal Circuit Trial Court Calatrava, Tubuso, nga napitsahan sa itong Nobyembre 10,000 o 2021 sa kaso nga pagbaylar sa PD 1602 kung illegal nga sugal. Ginrekomendar man Action Rex sa Korte ang 36,000 kapisos nga piyansa para sa yasini temporaryo nga kahilwayan. Naunong sa karon sa custodial facility sa Tubuso PNP ang nasambit nga akusado. Report gikan sa Banwasang Tubuso, Action News Nelson Tartinio, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat gidaksyon na Nelson Patinio. No? Constipation ang problema ninyo. Balo kang constipation ang gusto. Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman ubraw na dason. Ubraw na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Di silingkod sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay
kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio. Wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubauna na. Nakabati ko. Inga na tanong sa Diyos ang pagubay na pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Imo na ka lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Pasensya gida ang way ta malabutan sa aton sining mga kaaksyon. Pabuasan ta na lang ini mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Igasunod na sa diligid lamang madugay upod kay aksyon. Walma sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan. Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan.
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa